isasadto kation si Jesus nagapangamuyo sa isa kaduog. Sang pagkatapos niya, ang isa sang iya mga gintutunan nagsiling sa iya. Ginoo, tudloy kami sa pagpangamuyo. Subo nga si Juan, nagtudlo man sang iya mga gintutunan. Si Jesus nagsiling sa ila. Magpangamuyo kamusing subong sini. Amay, kabay nga magkari ang imo ginharian. Hatagi kami adlaw-adlaw sang kalanon nga amon kinahanglanon. Patawara kami sang amon mga sala, kay ginapatawad manamon ang tanan nga nakasala sa amon. Indi kami pag-ipadaog sa mga pagsulay. Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, abi may isa sa inyo nga magkadto sa balay sang iya amigo sa tungang gabi kag magsiling sa iya. Abyan, pahulama ako sing tatlo kabilog nga tinapay. Kay may amigo ako nga nagapanglakaton nga nagabot sa balay kag wala gid ako sang ipakaon sa iya. Kag abi, ang imo amigo magsabat dito sa sulod sang iya balay. Indi ako pagtublaga, nakapanirado na kami. Nagahigda na ako kag ang akon kabataan. Mabudlay na ang magbangon sa paghatag sa imo sing bisan ano. Te, ano karon? Nagasiling ako sa inyo. Bisan nga indi siya magbangon sa paghatag sa imo sing tinapay tungod sang inyo pag-abyanay. Pero tungod sang imo pagpamilit nga wala gid huya-huya, magabangon siya kag magahatag sa imo sang imo kinahanglanon. Gani nagasiling ako sa inyo. Pangayo kamo kag kamo magabaton. Pangita kamo kag kamo makakita. Panuktok kamo kag ang pwertahan pagabuksan sa inyo. Kay ang tag sa tagsa nga nagapangayo, magabaton. Kag ang nagapangita, makakita. Kag ang puwertahan, pagabuksan sa iya nga nagapanuktok. Kamu nga mga amay, may isa bala sa inyo nga bagahatag sa iya bata sing manog kun ang iya ginapangayo isda? Hatagan mo bala siya sing iwi-iwi kun ang iya ginapangayo itlog? Kun kamu nga mga malaot makahibalo maghatag sing maayo nga butang sa inyo mga kabataan, daw ano pagid ang inyo amay nga langit nun? Maghatag siya sang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Gintabog ni Jesus ang isa ka yawa nga apa. Sang makagwa ang yawa sa tawo, ang tawo nagambal. Natingala gid ang mga tawo. Ugaling ang iban sa ila nagsiling. Si Bilsibul nga ari sa mga yawa ang naghatag sa iya sing gahom sa pagtabog sa ila. Ang iban luyag magdakop-dakop sa iya. Gani nagpangayo sila nga maghimo siya sing milagro sa pagpamatuod nga ang Dios nahamuot sa iya. Pero si Jesus nga nakahibalos ang ilang mga panghuna-huna, nagsiling sa ila. Unang pumuluyo sang isa kapungsod, nagabinahin bahinay, kag nagailinaway. Ina nga pungsod, malaglag. Ang panimalay nga nagabinahin bahinay, magabulublag. Gani, unang ginharian ni Satanas, magbinahin bahinay, paano bala ini makapadayon? Suno sa inyo, nagatabog ako sa mga yawa tungod sang gahom nga ginhatag sa ako ni Belzebul. Kung nagatabog ako sang yawa paagi kay Belzebul,
Sa ano ba lang nga paagi ang inyo mga sumulunod, nagatabog sang yawa? Gani, ang inyo mga sumulunod, nagapamatuod nga sayop gid kamo. Sa gahom sang Diyos, nagatabog ako sa mga yawa. Kag ini, nagapamatuod nga ang ginharian sang Diyos, nakaabot na sa inyo. Kung ang isa ka makusog nga tao, nga lupit sa hinganiban, nagabantay sang iya kaugalingon nga balay, hindi maano ang tanan niya nga pagkabutang. Pero kung gubaton siya sang mas makusog pa nga tao, kag madaog siya, maagaw sang makusog nga tao ang tanan niya nga mga hinganiban nga ginasaligan. Kag pamartidahon niya ang iya mga inagaw. Ang wala nagadampig sa akon, batok sa akon. Kag ang wala nagabulig sa akon sa pagpanipon, nagapaaplaag. Kun ang malaot nga espiritu, magwa sa isa katawo, nagapanglugayawan siya sa mamala nga mga duog, nga wala sing tubig sa pagpangita sing palahuwayan. Kun wala siya sing may makita, nagasiling siya sa iya kaugalingon. Mabalik ako sa akon ginhalinan. Sa pagbalik niya, iya nakita nga ang iya ginhalinan, matinlo kag nahimos na. Dayon magalakat siya kag manghagad sang pito ka espiritu nga mas malaot pa sa iya. Magasulod sila kag magaistar sa santo nga tawo. Gani ini nga tawo magamalaot pagid sang sauna niya nga kahimtangan. Sang makahambal si Jesus ini, may isa ka babae sa tunga sa mga tawo didto nga nagsinggit. Bulahan ang babae nga nagbusong kag nagbatiti sa imo. Pero si Jesus nagsabat. Bulahan pagid ang mga dagapamati sang pulong sang Diyos kag nagatuman sini